Siya nangin most valuable player sang 2024 palarong pambansa kag nangin MVP man sa Ribisco National Volleyball Competition sinilang nga Disyembre. Aton kilalahon ang 15 anyos nga rising volleyball superstar sang Barangay Vista Alegre sa Bacolod sa sining episode sang Bida sang Liga. Balik kita sa home gym sa Bacolod Taytong High School Thunderbolts Volleyball Team. Ang bagogid lamang game koronahan nga back-to-back champion sang Ribisco Volleyball League National Tournament sang sinilang nga Disyembre. Kakatapos lang man nila kuha sang kampyonato pero balik dayon ng team sa pag-training. Para sa current most valuable player sang liga nga si Rose Vian Almendralejo, kinahanglan nila ang mag-focus sa training ilabi na nga sa madason nga bulan ang division meet dungan sa nahauna nga palarong panlunsod sa Bacolod. I-give mo lang yung best sa game, like kung ano lang ginambal ni coach mo, amo lang na ipagawa mo sa game. May ka-feel ka pa sa mong intimidation sa mga games mo? Wala lang. Like relax lang ko. Like gampang ako sa ngakon nga hampang. Ang 2024 palarong pambansa MVP nga si Rose Vian, isa lang sa mga ace player ni Coach Ian Macariola nga madepensahan ang 7 na katuig nga titulo nga ginauyatan sang Thunderbolts. Number 1 siyempre discipline hard work sa training. Tapos nabansi ang kontra o nabansi kami, dapat hindi magkumpiyansa, dapat mabato yapon. Ano lang yun, ang halong lang for me kay hindi man ma-avoid ang injury. Hindi man ta mapaktan sa amo ning adlaw na for example may matipalo kada amo na halong lang. Kagi ka na. Nang nang after na mo palaro, nanaog yung sister, ko lagi ko na tipalo. Pero paano ba na nadiskubre ang ginakabig rising volleyball superstar sang Bacolod nga taga Barangay Filisa? Istorya sa niya Iloy nga si Richel Almendralejo, 3 to 4 years old pa lang si Rose Vian sang nahiligan sini ang volleyball samtang nagaupod lantaw sa hampang sang iya magulang nga karon kabahin na sang collegiate volleyball team sa Metro Manila. Gusto ko na sa iya kami, ang Malaysia, ay kaputi-puti sa iya. Idol kasi niya. Siyempre kami nga ni Papa, yan na natubo man kami sa sports minded. Nag-support na kami sa iya. Kaya yun, wala pili. Actually, nakibot lang ko kay sa una si Manandri sa Taytong, gampas niya sa iya. Sa dre na sa dorm lang yung build yung venue. Like, ara lang sa gilid, waling-waling. Nakibot lang ko nga ambal ni Mama sa kon nga matry ko volleyball. Then nagitra ko sa Mabini, hasta nga nag-grade 6 ko, nagampa kami ka 2 times sa provincial sang grade 4 kag sang grade 5. Kaya tapos sang grade 2 pa lang ko, district meet na kami. Ang Iloy ni Rose Vian nga si Richel ang nagatrabaho bilang job order worker sa Bacolod City Government Center. Isa man kaanay atleta nga nagtiglawa sa Bacolod sa regional track and field competitions. Lubos niya ginakalipay ang dungog kag pagkilala siya mga anak nga sa lamharo nila nga edad nagakumpit na sa national kag international competitions. Suno kay Coach Ian kag sa Iloy ni Rose Vian, ang determinasyon niya sa training kag winning mentality sa hampang ang nagahatag sa iya sang edge sa iban nga mga humalampang. Araw nag-discuss ni Rose Vian gamay na lang sa karakter guro sa inside the court guro karakter pa guro. So nakasunod sa UAP nga team guro base maka-pro sa dako gini nga kansay. Message ko lang sa inyo, Bibi, ang ginhatag ni Lord na talent, hindi pa musika, ay isa lang na. Kabay nga, kaluyan nga magkaayuhan ka. Balik mo kinang lugar nga, instead ni Mama. Gani sa edad niya 15 anyos pa lamang, ang grade 10 outside hitter ang nagaserbe na nga bangungot sa mga opposing teams, mapa-local kag regional competitions, hasta nakaroon sa mga annual national competitions. So ako, happy ko sa both self ko kay nalibot ako nga gulpil ako nag-improve. Like, gulpil lang ginasaka ako ng bang. Wala man ko may ginobra. Like, training ko lang ako kagalingon. Ginhatag ko lang akong best. Ang ginambali ko siya sa kon. Pasulog ko sa auto ko, gina-apply ko lang sa training. Isa may pressure, especially kung hindi mo pakilala ang mga opponent mo. Kaya hindi mo, lain na mga system, sila kapaningwa man madaog, kami kapaningwa madaog. Ano pa gina nag-inspire si mo while playing on court? Akong family, kaya sila gabulig sa akon, sila ga-cheer up sa akon. Pero
Pero sa totoo, gusto ko maging successful kag mabuligan akong pamilya. Upod sa Team Thunderbolts, porsigido si Rose Vian nga mapadayo nila ang pag-dominate sa mga inter-school competition para sa Bacolod Taytong High School kag para sa ginakabig nila nga amay nga si team manager Jose Boy Montalvo, ang founder sang Thunderbolts. This is the year is the most na-pick na namin. So, kung next year Grand Slam, bonus na. Daw mayo. Anyway, that's why lainggit ang suporta sa mga. Damo kami makakuha suporta sa Manila. Ang LGU taaraan. So, I'm happy na nakalapot na kami dito. But you know what? Kami Japon ang target sa tanan. Ganun, no? Isa na nun mo, kami Japon ang target. So, Pinapangita. wala kayong we never stop. Sinilang nga Biyernes, ang Team Thunderbolts ang nagbaton man sang recognition sa Bacolod LGU natungod sang bugal nga nahatag nila sa syudad sa mga national ug regional competitions. Kasubong sa iya ginaidolo nga National Volleyball Team superstar nga si Alyssa Valdez, handom ni Rose Vian nga mag-represent sang RP team sa mga international competitions. Kag sa dalayon, ang mas mapatinad ang ilang nga pagpangabuhi paagi sa volleyball. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati ng mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.